Nagasakop ay kapulong adlaw sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kahapon pagi sa pagpasabpina sa pila ka mga individual. Iniisanday former State Auditors and Commission on Audit, Intelligence and Confidential Funds Audit Office, Roderick Wamil, current State Auditor in COA ICFAO nga si Intelligence and Confidential Funds Audit Office, Sailin Del Campo, Director of the House of Representatives Legislative Information Resources Management Department, Marivica Pareha. Inagod mas matagan ang kote na hanungod sa mga alegasyon nga ginahaboy batok sa Vice Presidente sa isyu sa iya confidential funds. Ginapaabot nga magatambong ang mga witnesses sa Agosto 3, Tubtob 5 sa pagpadayon sang trial nga magasugod sa gihapon las 10 ng aga Tubtob alas 3 sa hapon. Suno kay House Leader Prosecutor kaga Batangas Representative Jervil Luistro, ginapaabot nga talakayon sang anay ICFAO State Auditor nga si Wamil kag incumbent supervising auditor nga si Celine May Del Campo ang proseso sang audit. Dugang padiri pagaistoryahan man ang mga nadiskubrihan sa mga ini ang mga notices of disallowance kag ang mga desisyon sang COA nga nagapamatuod sang ilang mga testimonya. With respect to the two state auditors from COA, ICFAO, no? Huwag tayong malilito, ha? Very specific itong fund na pinag-uusapan natin. This is confidential fund. So, we expect to hear from the witnesses, both the former state auditor in the person of Roderick Wamil and the present state auditor in the person of Sailin May L. Del Campo, yung naging proseso ng audit and whatever findings they were able to arrive at concerning the confidential fund of the OVP and the DepEd respectively. Si House Leader Prosecutor Representative Jervil Luistro,